Sorry ko no, Iloilo Terminal Market in charge. Nagpangayo sang pasaylo sa unang impwesuhan sang meat vendors sa merkado. Bago nga temporary stalls, ginkalipay sang mga manugbaligya. Inyang gitutukan ni John Sala. Daw na umpawan ko nung pagtaas ng dugo sang vendor sa midsection sang Iloilo Terminal Market sang nahibaluan nga halino na sila sa lugar nga suno sa ila, mas maayo kag mas bentaha para sa ila. Suno sa market in charge, ginpamatian nila ang suwestyon sa mga vendors nga sa baylo nga sa una nga plano nga sa Rima, Rizal o kung sa bahin sang Santa Teresita Church ipahamtang ang vendors ang midsection. Dito na lang ang mga inima pwesto sa Dalan Fuentes. So ipa-close, nag-okay man si Sir Jake na i-close. Subong ang ginahimo to, ginatrace gito tanan ang outfall sa tubig. Siguro, nakaloy man kay ang negosyo bala. Kay kalayo. Sa madason nga simana, ginalauman nga makahali na ang tanan nga mga vendors nga maapektuhan. Sarangman nga makahalin sa Dalan Fuentes ang iba pa nga mga manugbaligya sang karne kag manok sa bahin sang Santa Teresita. Ang willing nga wala bala madala sa involved sa reklamo, nga willing mag-transfer, okay man. Ibutangan namon slot. Then pati ang manok. Ay naluoy naman ko to sa manok sa punta. Okay na kami to sir, kasi at least ara kami sa kilid sang wet section. Bali sa wet kami na tuon. Sa kilid kami sa market. Madumduman niya ginireklamo sa isa ka diagnostic center, klinik kag botikang temporary stalls nga nahamtang sa atubang sang ila establishmento bangod sa dala nga peligro sang higko kag estado sang stall sa ila mga pasyente kag serbisyo. Nagpangayo man sang pasaylo si Trabasa sa ila kapaltahan. Siguro sorry lang gid kay wala og gid bala matalapang dang diagnostic. Ang akon focus ang INC na laig ko ka no niya okay man tin imintinaro ng kalimpyo. Then amo na siya wala kami siguro amo lang ginagurong wala namang matalapang dang. Ginkalipay man sa mga tag-iya sang mga establishmento ang tikang sang pamunuan sang merkado. Pasalamat kami sa sa city government gamang nila action o gamang nila attention. And hopefully ang makamap nila is a win-win solution sa tanan. Apang hinyo sang mga ini nga kun mahimo kuhaon na lang ang stall sa atubang sang ila establishmento agod malikawan man ang huol sa ila operasyon. Ang sanitation bala. So kung may ara gyapon kita stalls dira, budlay mangyapon sa pasyente no, may mga baby kita diri. May mga pregnant woman, PWD kag mga senior citizen, bedridden patients ga-cater kami diri. Upuod kay si Lilo Renduque, John Sala. One Western Visayas.